barkada ng nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, sa mga nakatune na sa aton sining nagasigabong nga frequency, ang 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa tanan nga ara na dira karon nga nagapamati sa radyo sa 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, tanan nga nagapamati na dira karon sa aton sining 630. 630 kHz sa lilusoan sa inyo sintag sa mga radyo. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati mayong hapon, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Petsa 24 na kita karon no sa bulan sang Pebrero 2022. Huwebes nga adlaw sa tanan dira nga nagabantay sang inadlaw ho tuod no dali na lang matapos ang bulan sang Pebrero, ang month of love. Pero sa gihapon diri iya sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang no, ang aton siniiya nga pag sa ulog sang bulan sang paghigugma nagapadayon. Bangod sa inyo siniiya nga mga kasaysayan, no mga kabombo. By the way, welcome sa mga tune in na dira sa aton sini nagasigabong nga radyo ang 630 kHz sa malabutan sa inyo sininga sa aton sininga pagwaragwag. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton siniiyang nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ang of course ang local website sang Bombo Radyo Bacolod,
www.bomboradio.com/bacolod, no? Sa tanan dira nga nagalantaw na nagapamati. By the way, sa aton sining local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Sa mga nagapamati man via our Bombo mobile app, sa aton sinitag sa mga cellphone, hello, and good afternoon, no? Tanan kamo dira nga nagapamati sa aton sining cellphone, no? Crystal clear na iya. Crystal clear nga live audio streaming mga kabombo ang aton siniya nga mahatag sa inyo, no? Bisan hindi ninyo kami mabatian, makitaan, mabatian ninyo kami klarong-klaro, no? Sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Kag syempre pa sa aton sini nga YouTube channel, kaway-kaway sa aton sini nga mga naglantaw dira sa YouTube channel, kag sa Facebook Live, of course, no? Ara na kamo dira. Tanan naton nga mga suki, tanan naton nga mga pinalangga, nga mga tagpalawati, ang aton sini nga pagkaway, Miss Just, no, naglain ang kaway mo. Sige lang bala, para nga daw nagauswag man ang kaway-kaway. Hindi pang beauty queen, no? Pang Queen Elizabeth II nga kaway-kaway, no? So una amo ginayo, do nagahanob la. Dumduman yun sa Karate Kid. 1, 2, 3, 4. Law, dumduman ko na. Tibutang atas ng daw style, no? Kaway-kaway, just like Queen Elizabeth II. Sige, sa mga nagalantaw dira sa YouTube channel sa DYWB, Bombo Radio Bacolod, and of course, sa mga naton ay sa mga Facebook live watchers naton, mayong hapon lang dira sa inyo, mga kabombo. Sa sining hapon, of course, ang aton siniya nga pagbasa sa last part, no? Sa kasaysay ni Manang Rosal, no? At last, matapos na nato na iya siniya nga love story. Bao ka very, man sa love story niya, do ka, kita mismo daw, na kita, na nasubuan, no? Kay for 8 years, aya siniya nga, ginakabig first love, first boyfriend, bao daw wala sila wala sila nagdayunay, mga kabombo, no? Wala gid sila nagdayunay kay daw nakapangasawa tuya dugin pikot kuno pero sa tudtod lang wala to siya ginpikot suno pa kay Ma'am Manang Rosal siling niya daw alibay lang to para nga daw hindi ako tama ka masakita, no? So wala sila nagdayunay pero ang ginatugpo sa iya daw wala man niya ka kamuwang-muwang. Inatugpo lang siya pero sa office mate niya wala man may ginahimo, no? Una nagka-girlfriend galain, co-worker Manila. Tapos ang ulihin na nag-break sila. No ti amo ni siya ang co-worker ni Manang Rosal nga nangin amay sa iya sini tatlo ka mga kabataan. Ti hindi dampi man abi amo na ni karon ang aton sining nga tandugon sa last part na, no, kinahanglan ginaton ni nga mabasa para nga mabutangan naton sang ending ang kasaysay ni Manang Rosal, no? Ang part 4 sa kasaysay ni Manang Rosal, love story niya, sequel ni sa iya siniiya nga kasaysayan. Dumduman ninyo nga daw pila man to ka pages ang iya siniiya nga ginpadala nga kasaysayan mga kabombo, no? Una-una last week I think or last 2 weeks ago. Iniyaman niya love story. Chapter 2, Love Story of Manang Rosal. And, by the way, no, sa mga katapusan sa aton si pagbasa, Bombo Anthony, ready na lang yan si mga pictures. Siling ko galit sa iya, baw, katahom sa mga pictures si Manang Rosal, no? Sang time nga bata pa siya, nga nag-ara siya sa school, may activity, ara siya sa tunga sang stage. Pagkatapos, dalaga na si Manang Rosal, no? Guwapa gali. Pagkatapos sa iya sini mga pictures, upod na sa iya sini nga husband kag tatlo ka mga kabataan nga mga lalaki. So dugay-dugay aton ina ipakita, no? Unfortunately, wala tuya na lakip. Dumambal ko kay Manang Rosal. Manang Rosal ang balong ko ni subong sa imo. Wala gi kamo to picture sa imo sini nga first love nga 8 years kamo. Anyway, ti part of kahapon lamang ni Manang Rosal. Pati amo na wala lang to yung pictures. Pero curious si Miss Jazz, ano to ay halang tsura yaman? Aber, no, padala man kamo, no? Padala kamo sa inyo sining mga kasaysayan, especially love story. Ihingagaw naton sa sining month of love, mga kabombo, no? Agod nga makilig kita,
no, mga sweet memories with matching pictures. Why not? Padala ka mo nga may dala nga mga kudak, mga memorabilia sa inyo siniiya nga mga istorya, de un amor. Why not, no? Pero kung hindi parte sa pakigugma, why gid problema, no? Our program is wide open to accommodate all of your kahapon lamang, no? Bisan pang ginaano ninyo subong, gina-experience nga klase sang pangabuhi, nga kung basahon naton sa kangiyan, makuhaan naton sang leksyon kag inspirasyon. Why not, no? I-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga kabombo, pwede man isulat kaangay ni Manang Rosal, isulat sa yellow pad, mga kabombo, no, i-address, ipadala sa aton sining post office sa Koreo, i-address sa kahapon lamang program. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man sa aton siniyang Facebook page, mga kabombo, no? Ang aton siniyang Facebook page, pwede nyo da i-private message o ibutang sa inbox. Pwede man idiretso sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. So, dugay-dugay ha, with matching pictures ni Manang Rosal and her family, no? Nga sang ulihiti, sila ginman niya ang gintagna sang Dios. Apisar nga siling ni Manang Rosal, wow, kasakit, ginto katama, 8 years. 8 years is 8 years, Manang Rosal, no? May ara gani 9 years. Pero if it is God's will, maka-move on kita iya. Maka-move on ang tanan-tanan once nga iya na iya pagbuot sang Ginoo kag itugyan mo lang ang imo siniiya nga kabuhi sa iya. Why gid problema, mga kabombo, no? Magmangin mabakod lang kita kaangan ni Manang Rosal. Ati sige, antes pa man sa tanan, yari anay ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Para man ini sa imo Manang Rosal, I know you're listening and I know you're watching, no? Dira sa Facebook Live or sa YouTube channel. Here it is. Produkto sa Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Ang ining ambahanon nga ni ginapabugal tagid kay produkto ini sang Bombo Music Festival 2018. Ang ambahanon collab sa mag-asawa Gonzales, no? Tinabatian na ninyo ini mga kabombo kag one of the favorite love songs no nga produkto sa Bombo Music Festival 2018. Gin-compose ang banda Joe Limuel Gonzales. Gin-interpret sang asawa Mrs. Vanessa Gonzales. Yari ang bahanon Umiibig Sa'yo aton naton sa Facebook Live during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2018. Naisulat ko yung awiting ito nung time na nanliligaw ako sa misis ko. Alam niyo yung time na ma-inlove ka? Gusto mo lagi mo siyang nakikita, gusto mo lagi mo siyang nakakasama, at nag-iiba yung buhay mo pag nakikita mo siya. Nag-pray ako sa kanya, nabigyan ako ng isang awitin na talagang isasalarawan yung puso ko, yung damdamin ko. At yun nga, binigyan niya ako, and I thank God because ngayon, asawa ko na siya, and we are happily married. Para sa lahat ng na-inlove, para sa inyo itong kantang ito, at gayon din, para sa mahal ko, para sa itong awitin na ito.
Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Amoy ito nga si pambukas nga bahanon para gid sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sining mga suki, no? Ang umiibig sa'yo. Ikaw ay nais kong makita. Buka namin, no? Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. Para din sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, no? At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Ano pa gen? At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umiibig na sa'yo. Wow. Para gini na sa aton sining mga dear listeners, mga watchers naton, mga suki naton, no? Dira sa aton siniyang Facebook Live si Jenny Vev Gimarangan Taguan, no? Jenny Vev, good afternoon sa imo Jenny Vev. Gion Go, Miss Jasmine Hapon, pakigreet lang da naghalin sa kay Reynaldo Hicana. Alin sa kay Reynaldo Hicana. Rain Nile Bufa Tambuson. Miss Jasmine Hapon, it's good to be back to your program since busy for graduation. O, sige, advance congratulations, no? Watching live Facebook from Issue Kawayan. Hello dira sa mga taga-Issue Kawayan. Palihog lang ko pakitamyaw, Miss Jazz. Jazz Bulfa. Uy, ano palihog lang ko tamyaw, Miss Jazz okay, Bulfa kag Tambuson family. More power and God bless to your program, Miss Jazz kapon lamang. Salamat. Sige, salamat man, no? Sa aton siniyang watchers sa Facebook Live, sa kay Rain Nile Bulfa Tambuson. Sige, subuman sa tanan nga nagapareser dira Rizalde Alunan. Miss Jazz, good afternoon. Ari naman kami sa akon sining nga apo, si Pensy. Hello, Pensy. Gapamati naman sa imo programa kapon lamang. Gapatuyo naman kami sa Tupad Radyo. Mabatian lang ang mabugnaw nga tingog ni Miss Jazz. Malipay na ang akon sining apo. Hello, Inday Pensy. How old are you? Sige. Basta mag-ugto gani, tulog idyang bata, ha? Tulog, sleep, para dali magdako. Marjon Rabal, Miss Jasmine Hapon, gapamati kami sa imo programa kada hapon. Thank you, Lisa Akanson. You look, thank you. Always in love. Lisa? Perlis Legaspi, Miss Jazz, pakigwit lang sa eldest son ko. Happy birthday kay Tuping Legaspi. Hello, Tuping Legaspi. Siguro si Christopher Ginino. Tuping Legaspi, happy birthday. Halin sa kay Perlitz Legaspi. And of course, sa ato naman iya nga mga padala sa ila si mga mensahe sa aton sining kahapon lamang program, no? Pinaagi sa YouTube channel. Good afternoon lang dira sa kay Ma'am of course, Ma'am Juvie Sargent, no? Dira sa may New Zealand. Kamusta ka mo dira, Ma'am Juvie Sargent, no? Ang nagakatabo sa Ukraine, sa ibang pagid nga sa bahin sang Ukraine. Kamusta man kamo dira, Ma'am Juvie? Watching kahapon lamang, no? Nagauluan mo si Ma'am Juvie dira sa aton siniyang YouTube channel, no? Thank you so much, Ma'am Juvie from New Zealand. Abigail Marinas, Isabel Cantila, good afternoon. Sili nga, Miss Jazz, excited na ko kung anong sugpon sang story ni Manang Rosal. Ang ending sa iya siling nga story.
Oh, sige. Ameline Amparado, one sunny afternoon, Miss Jazz. I'm listening to you and to your program. Watching also from Negros Occidental. Thank you so much, Ameline Amparado. Ivan Cerveza, good afternoon, Tate Eddie Cerveza, and of course, Joy Cerveza, your beautiful wife and children. Anisita Gamboa, Miss Jazz, ari lang kami, nagpamati sa kahapon lamang, Central Hawaiian. Sige. Salamat, Ged. Candelaria Impalmado. Good afternoon, Miss Jazz. Ari kami sa Villa Angeles. Iban pagid nga mga nagapadala diri sa ila sini nga mga mensahe. No, sige. Mga kabombo, antes kita magpadayon, magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdom kay basahon ta na ang last part sa kasaysayan ni Manang Rosal with her some of her precious pictures. At least makilala ninyo si Manang Rosal kaya siniiya nga dearest family. Ano natabo? Sino nagbulo? Siya sini nga first love? Ang amay sa mga kabataan. Paano? Ang coworker niya nga daw pawala, lang nga daw wala, nagapangaluyag. Sino ayan una nag-ambal, I love you man? O lain gindi mo, lain gindi niya pinasay, gindi kung sino ang mag-una, I love you. Siyempre, kadamaan, lalaki, no? Sa love story ni Manang Rosal, sino naghambal I love you? Doon na kayo home ko Manang Rosal. At sige, magabuya kita na sa aton sinipa pila ka mga panumdom. Magabalik atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Kolon. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas. Sa tak na ang alas 2 sa hapon mga kabombo. Balik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, excited ng tanan sa part 4, last part sang love story ni Manang Rosal sang Bacolod City. By the way, good afternoon lang dira isa sa mga excited nga nagalantaw ka nagapamati o si Sheila Diego Cabalfin. Hello, Miss Jasmine, hapon lang gid sa imo. Kag sa imo Sheila, good afternoon. Kag subong man sa kay Edgy de la Cruz. No, pa-shout out sa lola ko na si Maria Zenia from Binalbagan. Always gina siya, Miss Jazz, pamati sa imo. O, sige, Edgy de la Cruz, thank you, good. Delia Makiling, good afternoon sa imo, Delia Makiling. Kag, I'm watching you wearing blue suit. Okay. Thank you so much, Delia. And, of course, sa kay Perlitz Legaspi. Sige, nabasahan ko na ni kay Manang Perlitz sa asining eldest son nga na si Tuping Legaspi nga naga-birthday ged subong nga adlaw, no? Kag sa iban pagidira nga mga nagalantaw si Maria Zenia sang Binalbagan, no? Si Lola, no? Lola Maria Zenia sang Binalbagan. Halin sa kay Edgy de la Cruz, always good, Miss Jazz. Gapamati sa imo siniya nga palatuntunan kahapon lamang. O, sige, kag sa iban pagidira nga nagapareserho nagapadala sa ila siniya nga mga mensahe, good afternoon lang gid. Dira sa inyo, si Mama Zoraida B. Nieves Palurina, good PM, Miss Jazz.
may hapon lang gidira sa imo, Ma'am Nieves. Oh, sige. Sa Facebook naton to, sa aton siniiya nga YouTube channel. Good afternoon man dira sa mga padala sa ila sini nga mga mensahe ho. May hapon lang dira sa inyo. And without much ado, yari na ang kasaysayan, no? Ang last part sang kasaysayan love story ni Manang Rosal, mga kabombo. She is 64 years old sang Bacolod City, no? Si Manang Rosal, araagid ho. Nagalantaw ka, nagapamati, gid. Manang Rosal, good afternoon lang dira sa imo. Nagapadala sa iya sining mga pictures. O, sige. Dito na kita, mga kabombo, sang nabugras. Ang 8 ka tuig nga pag-upod bilang magnobyo, nanday Manang Rosal, kasi iya sining nga first nga nobyo, gid, no? First love, no? Kay natabo baya ang iya sining nga nobyo sa Ila Bandera, nga 15 anyos pa lamang ang edad, no? Kag suno sa nobyo ni Manang Rosal, ginpikot siya kuno sa amo nga dalagita. Kag sang pamilya sini. Gani, ginunungan niya ini, kag ginpakaslan sang ulihi, kinadlok man siya basi, pasakaan siya kuno pasakaan siya sang kaso, no? Kag kuaan sang lisensya, kay chief technician siya kuno sa isa ka dako nga network dito sa Manila. Grabe ang pagbakho kag paghilibio ni Manang Rosal. First love mo, first love never dies. I just wanna say that I still love you. First love never dies. Tuod naman ang Rosal, first love never dies. Gino? Di kay grabe kita yan sinipagbakho, paghilibion, with all the sleepless nights, mga kabombo. Suno pa kay Manang Rosal, mabudlay, mag-move on, Miss Jazz. Suno pa sa iya, dapat nga magpadayon o galing kita sa pagpangabuhi, no? Bisan ano pang matabo, padayon lang gid sa pagpangabuhi. Apang masulusundol, mabudlay. Daw kaangay nga nangin man-hater ko, no? Si Manang Rosal. Wala na siya believe sa mga lalaki. Plano niya nga magmangin single for the rest of her life. Bisan may naginatugpo sa iyang lalaki sa ila office, wala niya ginasapak. Hasta nga nakanobya na lamang ini nga upod Manila sa trabaho. Apang, nag-break sila nga duha. Gani, ang pagtugpo sa ila ni Manang Rosal, kag sa iya office mate nga lalaki nga ni, ang nagpadayon. Apang ano natabo? May pag-asa iha ng ini nga lalaki kay Manang Rose? Di na kay balo naman kita nga amo na ini ang lalaki nga napamana niya kag naghatag siya sa 3 tanan ka mga kabataan. Pero ato ni baloon kung paano na-develop si Manang Rosal sa sining office mate niya nga lalaki. Iyari, sa liwat ang part 4 sa kasaysayan ni Manang Rosal, 64 years old, sang Bacolod City. Dear Miss Jazz, sumugod nga nag-break sila sa iya sining nga nobya nga office mate manamon. Kaya ti ginatugpo kami, wala man siya I love you sa akon kag pangaluyag, ti wala eh. Everyday gina-match kami nila. Sa nag-break na sila sang amon sini coworker nga babae. Ti ara man na balay Miss Jazz sadtong ya sini nga nobya. Do ako na lang ya nagapalipod-lipod kay do ako naluoy sa iya sini nga ex-girlfriend kay palangga siya sa iya sini nga ex-girlfriend Miss Jazz, no? Pero pawala la ko ya Miss Jazz kung ginasulog kami nga duha. Kaya in the first place, wala man siya formal nga nangaluyag sa akon. Ti wala ako gani kabati sa iya nga bisan pabati-bati nga I like you or I like her bala or I love you. Wala gid. Unlike ya Miss Jazz, diri ako masamiga compare sa akon sini nga first love. Unlike sa nangin first love ko sadto, nga nangin nobyo ko, nga palapadala to yung love letters. Ang saya sini nga love letter, Miss Jazz, ang iya katapusan nga ginasulat niya sa masami, from your future husband. Kag ginasuguran niya yes ni permit sulat sa akon nga, dearest sweetheart, kag dearest beloved wife. Di Miss Jazz, umanabi ang hindi makilig. Imagine, 8 years kami nga mag-on, kag never kami nga nag-inaway,
Kag may I love you gid ko permi nga babatian sa iya Miss Jazz. Amo nang rason Miss Jazz nga mabudlay sadto sa akon mag-let go kag mag-move on kay kanugkon gid. Miss Jazz, sa father sang children ko, sa nasiling ko na tugpo-tugpo lang ni. Siguro bangod nga na-challenge man siya sang ulihi, nakibot ako Miss Jazz kay isa sadto ka gabi kay naga-eskwela ako diri na ako naga-work no from Miag-aw diri ako nag-work sa may Bacolod. Eskwela ako night class kay sa nasiling ko na gani Miss Jazz, I really wanted to finish my studies gid kay ti imol kami mo kag amo man ining rason nga hindi luyag sang first ko nga nobyo sa akon kay ti imol kami so na challenge ko nga kinanglan maka-graduate kid ako Miss Jazz. Ti amo to sang time nga naga-eskwela ako night class no Miss Jazz, nakibot ako iti nagapursige ko Miss Jazz nga maka-eskwela bisa night class lang. Butchilingon, working student ako, obra sa adlaw, kag eskwela sa gabi. So, one time to Miss Jazz, nakibot ko, kay ginsugat niya ko. Ginsugat niya ako sa school, maayo man kay las 9 sang gabi na to Miss Jazz, ang akon balabuhi, kabudlay gid. Abi mo Miss Jazz, ginalakat ko lang na from cathedral hasta sa balay sang amo ko, kay naga-stay in ako, gaobra sa aga, eskwela sa gabi. Dumduman ko pala Miss Jazz nga triple deck ang amon nga tagtatlo-tatlo ka mga babayi nga nagahigda. Ti kun magabihan ka daw kabudlay kinanglan mag-ano ka Miss Jazz, mag-hinay-hinay ka lang. Timing man Miss Jazz kay sang ginsugat ako sining office mate ko nga ginatugpo sa akon. Pag-abot namon sa balay sang boss ko, na-lock na ang gate. Ang ginhimo niya, ahay ka gentleman man lang sa iya Miss Jazz. Ay tikilala man siya kay coworker ko siya mo. Ang ginhimo niya, ginsaka niya ang pader. Kaagod nga mabuksan ang gate, agod lamang nga makasulod ako Miss Jazz. Pasalamat ako sa iya. Abi mo Miss Jazz, sadto dugang ko ni nga pagsaysay sa imo kung ano kabudlay sa akong sadto nga kabuhi. Pag-abot ko bangod kay gabi na, salamat sa akon si coworker nga ginatugpo sa akon kay nakasulod gid man ako Miss Jazz. Gabi na, kag damo-damo kami nga mga empleyado Miss Jazz, no? Bangod sini, kun ulihi ka, mawad-an ka sang sudan. So nawad-an ako sudan Miss Jazz. Abi mo, may kanon tuod pero wala ako sang sudan. Ang ginahimo ko na Miss Jazz, ginapatuluan ko na sang patis, kagbutangan sang kamatis. Kung kaisa sibuyas, bombay, kaya dito sa amo na anad ko yung may sibuyas, bombay mo. Kaya sa Miag-aw, damo to bombay. Ahay, amo lang na Miss Jazz ang sudan ko. So sa masamina, nga ginasugat ako sa akon nga coworker sa school, ginatugpo sa akon Miss Jazz. Kung gabi, abi mo Miss Jazz, ginalakat na namon from Cathedral to Rizal Lopez Haina. Ti sa dalan, duha lang kami na Miss Jazz. Bangod kay doon na namian man ko sa iya. Daw na challenge ko bala Miss Jazz sa iya how. Kay upod man lang na siya, tapos ulo istorya, tapos dulong. Siling ko na, ni siya yaman, ara na sa iya ang oportunidad. Daw wala gini siya yayahaw. Duha lang kami nga gihapon nagalakat Miss Jazz sa dalan. Wala gihapon Miss Jazz, wala gid ko kabati nga bisan nga I love you. Wala gid. Abi mo Miss Jazz, ako na lang nagsiling sa iya. Ikaw gid ni man ang Manang Rosal nagsiling sa iya. Kay daw ginangot mo diri Ako na lang nagsiling kay nag-graduate naman ako sa isa ka course ko. Kaya may kadua ko nga course, siling ko, pamalayi dito sa Miag-aw. Nagsiling ka gid man na Manang Rosal sang I love you. Kay siling mo na duha lang kami sa dalan galakat, gabi na. Wala man ako gihapon kabati, I love you. Ako na lang nagsiling. Ikaw gid man nagsiling. Amo ni doon na nakayuhom ko. Si Manang Rosal na challenge sa iya sini nga coworker. Manang Rosal, wala mo gid ginahambal ang mga ngalan nila, no?
ka-secretive si Manang Rosal, pero dugay-dugay may mga pictures na siya nga ipada-ambit ta diri mga kabombo, no? Ako na lang nagsiling, ti kay nag-graduate na ako sa isa ka course, Miss Jocelyn ko, gusto mo mamalayi ka? Gusto mo mamalayi ka sa pamilya ko? Kadto kato sa miag-aw. Di Miss Jazz, kay na-challenge ko, yung tutuod ko, gidya, kung gusto mo ko, kadto ka sa miag-aw, pamalayi to. Kay ready naman ko. Maybe, Miss Jazz, gitagaan ko siya address sang amon sinibalay sa miag-aw. Maybe, Miss Jazz, desidido gid man siya sa akon. Bisan, wala siya pabati-bati sa akon. Lain niya, Miss Jazz, kung makahambal ka, I love you mo. Di wala siya gid siya nakapahambal sa akon, I love you. So, ako naghambal sa iya. So, wala ako dito sa miag-aw. Naglakat sila dito, Miss Jazz, sa miag-aw. Kag-abi mo, nakibot ko, na malayi gid sila. Upod sang utod niya, or upod sang utod ni father niya, no? Utod siya sining amay, nga, di amo na Miss Jazz dira siya naga-estar sa utod siya niya sining amay, sa naga-work siya sang una niya nga employee, Miss Jazz. So, sana malayi ining akon siniya nga office mate, Miss Jazz, abi mo, ari ako dira sa Bacolod, ti pinasahi ko ya, Miss Jazz, no? Ako ang naghambal, I love you. Ako ang naghambal sa iya nga, kung gusto mo ko pamalayi to sa miag-aw. Pagkatapos, ang pamalayi, wala. Tuya ko ya, Miss Jazz. Grabe niya ang love story ni Manang Rosal, no? Namalayi sila, Miss Jazz, sa akon nga pamilya, dito sa may miag-aw, wala ko to, Miss Jazz. Ari ko dili sa Bacolod, waay ako sa miag-aw pagpamalayi nila. Wala ako gani, Miss Jazz, magdahom-dahom nga tutuuron man niya. Kaya ako Miss Jazz, daw na challenge naman na ako. Nasagay ako niya ka sugat, nga wala man lang siya sa may ginahambal sa akon. Doon na nami, ano man lang ko, Miss Jazz, kaya may managsugat sa akong gabi na nga daan. Isiling ko doon na challenge ko, ay abaw, ano niya man, gin-call niya ang challenge ko, Miss Jazz. Tiyan mo na, Miss Jazz, pwede man siya nga hindi lang, or pwede man siya nga hindi, o kung wala kami, abi nag I love you sa isa kag isa, kay siling ko sa akon, i-try ko man lang, gintuod-tuod, jagin, Miss Jazz. Titungod nga konserbatibo ang pamilya ko, ginistoryahan nila, Miss Jazz. Hindi ni pwede, ang pamilya ko naghambal, hindi pwede nga nagapamalay ka mo, wala ding akon sini nga anak. Ginistoryahan nila, Miss Jazz, kagkabalugig ko, Miss Jazz, nga, since nga na-challenge man lang ako sa siniginhimo, abi mo, Miss Jazz, ang mga marites, gingamit pa din ni Manang Rosal. Di syempre, ang mga neighbor, so kung imarites ko sa amon neighbor, kung i-atras ko, kahit isling ko, challenge man lang to, una-una naghambal ko, hindi na lang, kaya wala man ko to pagpamalayi mo. Pero ang pamilya ko they took it seriously, kag nahadlok ako nga imarites sang ako neighbor, sa amon sininga neighbor, kung i-atras ko pa, so I told myself, Miss Jazz, love can be learned. Sino da mag-agree? Love can be learned. So, amo na, Miss Jazz, gin-schedule ang amon sininga kasal. Wala dahom-dahom, wala pa magit ko yung naluyag sa iya, pero sining ko, I'll give this guy a chance. Kay love can be learned. So, abi mo, Miss Jazz, gin-schedule ang amon sininga kasal, dungan sa fiesta sa miag-aw. Kay siling sa pamilya ko, kag ako man para isa lang kagasto. Fiesta sa miag-aw. Sanong fiesta sa miag-aw man? Aber, sinuda ang nakabalo sa fiesta sa miag-aw, ang mga taga miag-aw Iloilo. Si Manang Rosal wala giding butang, no? Fiesta sa miag-aw, kasal namon, Miss Jazz. Tiging kasal kami, tido ka okay man lang, pero siling ko, love can be learned. Amo na, Miss Jazz, no? Though, nag-diretsyo na lang sa ikaduwa ko nga lalaki sa akong kabuhi. Kaya duha man lang sila, Miss Jazz. Ang first love ko for 8 years, ang first boyfriend ko, kag ang amay sa akon si makabataan. Kag amo ini ang bunga
Three God-fearing Bombo Anthony pwede tanada mapakita, no? Ang iya sini iya nga picture una-una ang iya sini nga itsura sang dalaga siya, gwapa si Manang Rosalo, black and white sang elementary siya, nga ara siya sa school activity, black and white. Kag pagkatapos sang nagaedad na siya, colored na. Kag pagkatapos ang iya sini iya nga mga kabataan. Tatlo ka mga kabataan po siya sini nga husband, kag ang sila abi nga bugos nga pamilya, no? Ara si Manang Rosal makita naton black and white, no? Ang daw sa una gid balay nga picture, no? Si Manang Rosal subong 64 years old na mo. So, amo ni ang tatlo ka God-fearing, responsible and conscientious sons ko Miss Jazz. Tatlo lunsay mga lalaki ang amon sin nga bata sa akon sininangin husband. Si doctor, nurse, medtech ko, Miss Jazz. Maskin amo ina ang ila status in life, ang akong sini nga doktor nga bata, nagapanglaba pa ina sila nga tatlo, Miss Jazz. Bisan amo na ng ila sini iya nga status in life, sa gihapon sa balay, do amo lang sila gihapon, nagapanglaba ining tatlo, kung may customer, ano na sila, kaon man na sila. Kaysa itiri ko, Miss Jazz mo, may ara ako sang lunulnegosyo, may itiri ko, agitindugan, or ginpatindugan ako sang itiri sang akon siniiya nga bata, mga kabataan, Miss Jazz, kaya ti okay na ila siniiya nga nadangtan. Siya pa na gani, Miss Jazz, vacuum sang yabok, ining doktor ko nga bata. No, gipadako og sila, Miss Jazz, nga wala sila sang hangin sa ulo. Kay siling ko, dra kita nagsugod, tuman sa amo niya sadto ka imol. So, dumdumon yung gid. Kinanglan, ang inyo sing matiil, ara gid sa masami, sa duta. Basta I am lucky to share and to have these three sons of mine, Miss Jazz. My only Valentine every year, and my one and only apo. May ara na ko, Miss Jazz, apo. At siling ko, tatlo lang kamo, dapat magpalanggaanay kamo. Ipadako ko sila, Miss Jazz, supod man sa husband ko, nga magpalanggaanay sila, magbuligay sila sa isa ka isa. Siling ko na sa ilang nga tatlo, buligay gid kamo kay base sa ulihi, wala na kami sang father niyo. Hindi kamo mag-isipay, amo na, Miss Jazz, ang mensahe ko sa ila. Hindi kamo mag-isipay, bilang iloy, tulinan kung gina sila, Miss Jazz, in case nga kwaon na kami dili sang ila sini amay sa kalibutan. Siling ko na sa ila, have courage and be kind to one another. Miss Jazz, my love story is involved only two persons. My first love and my last love. Love can be learned, Miss Jazz. Tinatunan ko ya palang gaon ang ining co-worker kung ginatugpo sa akon, hasta na lang ati nagtatlong amon nga mga kabataan. Now, Miss Jazz, 40 years na ang amon pag-upod as husband and wife. Marriage is not only full of happiness or a bed of roses. Sometimes you encounter trials and difficulties in life. Miss Jazz, in marriage, communication is very important between a husband and a wife. Kinanglan mag-istoryahan na gid. There is no use allowing the past, or there is no use allowing the past hurts and the resulting prejudice. Kinanglan kung ano ang mga kahapon lamang, Miss Jazz, kalimtan na ina, kag hindi pagdalon sa panibag-o nga paghigugma kaangay sang amon siniiya nga bana karon. Natun-an ko nga palanggaon ang bana ko, kintagaan niya ko sang tatlo ka mga pinalangga ko gid nga mga lalaki man sa kabuhi. My 3 sons. Sometimes, Miss Jazz, communication block can be on us in a
relationships. And we turn timid and hesitant, no? But we have to talk to one another. Kag kung sino ang may sala, dapat gid amo ang magahambal sang sorry. Or pwede man, kung sino man ang may sala o kung wala, you have to say sorry. Kung sino man ang may sala o kung wala sala, hindi na paghulaton. Dapat magpangayoay gid sang pagpatawad. Kaya amo ina, gintugpo kamo sang Dios. You are one now. That is why there is always a room to forgive one another. Just acknowledge your fault and say sorry. Kag bilang mag-asawa, dapat ibutang gid sa tunga ang Dios. Thank God always for small or big blessings. And always, Miss Jazz, seeking first the kingdom of God is very important sa ginatawag nga pag-asawahay kag sa mga kabataan. Become more prayerful. Sa mag-asawa, Miss Jazz, dapat unahan gid sang amay kag iloy ang ilang mga kabataan nga magluhod kag magpangamuyo. Miss Jazz, I may say, life is a continuous journey. And you could stop it until our Creator signal it is over or it is already the end part. Miss Jazz, i-share ko man ini ang dinalan nga nagasiling. The family that prays together stays together. Happy together, laugh together, and love. Ano naman? And live together. Okay. Miss Jazz, please play the song Vows as you read my letter. Bisan ano pa na nga mga pagtilaw sa kabuhi, ang importante, ang pagigugmaan ay kag pagrespeto sa isa kay isa. Para ina, Miss Jazz, sa akon siniiya nga pinalangga sa kabuhi, ara ang mga pictures, no? Abi mo, Miss Jazz, everyday I listen to Bombo Radio. Wala gid ko absent, especially now, na 2 years na wala ako kakita sang mall, kung ano ang itsura sang mall bangod sang COVID-19 pandemic. I always pray, Miss Jazz, every day nga madula na ang COVID sa aton siniiya nga bugos na kalibutan. And the greatest doctor is God, and He will heal our land. Miss Jazz, salamat gid sa imo sini pag-accommodate sa akon sini nga love story. God bless your program. God bless Bombo Radio. Respectfully yours, Manang Rosal. Manang Rosal, salamat gid sa imo siniiya nga matahom nga kasaysayan. Kagkabay pa nga nakuhaan ginaton sang leksyon kag inspirasyon, no? Samtang nga ginapakita ang iya sini nga 3 ka mga kabataan nga lalaki, no? Di kung kamo mayara man sa kasaysayan, kaangay sini pwede nyo gid ipadala love story sa nasiling ko na agon nga makuan man naton sa leksyon kag inspirasyon. No, kagwapa kay Manang Rosal gali sang dalaga ho. O sa subong agwapa gyapon no? At the age of 64, no? Amo nang ginatawag nga kung kamo ang gintagna sang Dios, kamo ginaiya. Imagine, 8 ka tuig nga abi ni Manang Rosal, amo na nang iya sini nga mapamana, kaya ti gahambal pa, my ever dearest beloved wife. Magpadala sang love letter, arablandok sa kapiho, no? Grabe, no? Respectfully yours, your husband. Ti amakon mo na. Pero hindi pa na among nadayunan ni Manang Rosal. 8 sila katuig. Bot silingon,
Kung hindi ka mo gintagna sang Dios ya, hindi ginaya. Bisan ano pa matabo, no? Kag ang iya sining husband nga natun-an niya lang, sino da mag-agree nga pwede gali gid siya matun-an ang paghigugma, no? Pwede gid. Yamakon mo si Manang Rosal na challenge lang to ya. Wala ang gid kambal sa akon I love you, how? I love you. Kadto ka to sa may agaw, mamalayi to. Yamakon mo na. Gapamalayi si Manang Rosal, pero wala siya dito. Pinasahi, no? Pinasahi ang kasaysayan ni Manang Rosal, no? Mga kabombo, yamakon mo na. Sana siling ko na sa mga wala pa dira abi, wala pa dira partner, hulat-hulat lang. Kay kun magintag na gidya ang Dios para sa inyo, maabot ginaya kaangay kay Manang Rosal, no? Wala pa siya gani iya gugma, ha? Gintun-an nila nga higugmaon na iya sin nga partner, and for her, amugin ini siyang ginhatag sang Dios sa iya. As sa subong, they're happy. No, pila na katuig ang ila sini iya nga pag-updanay with their handsome sons. No, ang tatlo niya ka mga Valentino, kalunsay naman mga professionals. Doctor, no, ano pa gito, medtech, ang mga kabataan ni Manang Rosal, no, grabe, no, ang iya sini iya nga mga kabataan, lunsay na mga professionals. So Manang Rosal, salamat gid si imo sin matahong makasaysayan. Padayon lang gid sa pagpamati sa Bombo Radyo, enjoy life, no? Upod ka mo da ni mister mo nga ti sa gihapon naga palanggaanay upod na sa inyo sini nga apo, no? Sa inyo sini tatlo ka mga kabataan. No, from the bottom of my heart, thank you so much Manang Rosal, no? Diri nimo ginpaambit ang imo si kasaysayan with matching pictures, no? Kag ang pinaka mensahe diri nimo nga ibutang ang Dios sa tunga sang inyo sini nga pag-asawahay. Kay bisan ano pa ang uyog, malampuwasan initanan. Sa mga mag-asawa dira kabay pa nga kadamo kita sa nakuha nga leksyon kay inspirasyon, no? Golden nuggets in life nga paambit diri ni Manang Rosal sang Bacolod City. Wala na kita sang panahon mga kabombo, but before that, ari aneng aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. By the way, no, antes ako maghatag sa aton si Words of Wisdom, Precious Words of God, no, sa mga kabombo naton kag Star Nation, this is the moment of truth. Iga-award na naton ang dalalagko nga mga papremyo para sa aton nga mga grand draw winners, no? Sa 1-2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radyo Philippines sa February 28 sa maabot na nga Lunes, las 10 ang takna sa aga. A total of 2 million pesos worth of cash prizes ang ipanghatag sa aton nga mga winners sa manunduman ang grand draw, no, sang 1-2 Panalo Promo Part 20 ginhiwat sadto sa December 25, 2021. Amo ini ang nangin pamaskwa sang Bombo Radyo Philippines sa inyo, no? Gani bantayan sa maabot nga Lunes, February 28 ang pagpanghatag ukon pag-award sa mga matudtod nga mga papremyo sa mga matudtod man nga mga winners ukon nagdalalaog abi, no? Diri lamang sa Bombo Radyo Philippines ng promo wala sang hocus pocus mga kabombo, no? Syempre hindi magpaperde ang Bombo Radyo sa ginapanghatag nga mga papremyo. Dalagkuan nga mga papremyo iga-award na ang 1 milyon ka pesos bilang grand prize, tag 1 ka 50,000 pesos para sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Ayara man ang para sa guaranteed prizes sa 24 market areas nga mayara sang Bombo Radyo kag Star FM stations. Ang first prize 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos kag third prize 5,000 pesos, no? Gani ginapanawagan ng tanan nga mga winners nga magkadto sa estasyon sang Bombo Radyo sa Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Las 8 ang takna sa aga, ari na kamo diri ha, bangod magaulan ang dalagkuan nga mga cash prizes, agod mangin malipayon ng mga pumuluyo sa tunga sang pandemya. Ining tatlo naton ka mga area winners naton, no? Ang aton si mga local winners, of course, ara si Shady Ann Sayon sang Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City, no?
Ang yan proof of purchase are Florete Pawn Shop and Jewelry Store. No, magabaton ini siya sang 15,000 pesos. Ang second prize naton, Rona B. Villaverta, 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City, Silver Swan ang gamit niya nga proof of purchase, 10,000 pesos. Kag ang third prize winner naton, si Sophie Marla Puos, Sampurok, Santo Domingo, Barangay, dira sa may Barangay Dumanan, Bacolod City. Ang proof of purchase na Rexona, kag ang yasin ni pagabatunon sa Lunes, 5,000 pesos. So aton sa liwat kinapanawagan na kamo, no, Shady Ansayon, Drona B. Villaverta, Sophie Marla Puos, kadto kamo diri las 8 pa lang ang takna sa aga kay may mga documentations pa ina. Ang kinahanglan nga mga papeles ninyo dalon nyo na kay alas 10 ang takna sa aga sa Lunes maga-award kita. Mabatian ged sang bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan aton sini nga pag-award. Okay? So, congratulations once again sa aton sini nga mga winners sa aton nga 1, 2 Panalo Promo Part 20. Kag aring aton sing words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. This is taken from the book of Philippians chapter 4 verses 10 to 13. Dra nagasiling sa Ingles nga pulong, I rejoice greatly in the Lord that at last, Bombo Anthony, may ara kita dira, no? That at last you renewed your concern for me. Indeed, you were concerned, but you had no opportunity to show it. I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content, whatever the circumstances. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and in every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. I can do all things through Him who gives me strength. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. No? Kayang-kaya tani adja basta ara sa aton ang Ginoo nga naga-sustain sa aton. His love will see us through, no? My love will see me through. My love will see you through, no? Amo man ang pagigugma sa Dios sa aton, amo na siya ang maghatag sa aton sang kabuhi kag kusog nga kinahanglan naton even in the midst of the pandemic. We can do it. Okay? Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisag hapon ni inyo ang lagad sa kanginan, Bombo Jazz. De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio